Sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon, Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon, Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon, Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. May gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga na mo sinimatag palamati region-wide, mga palangga kita sa nabilin isa ka oras, 15 minutos karon nga adlaw, Lunes, Petsa 21, Lunes naman nga edisyon sa inyo sini nga palatuntunan si Randa liwat na manaton nga mangin kabuylog, ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton sini nga mag-correspondent, pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon ng mga police report, blatter entry, record of events, official naman nga nabalhag sa libro sa aton nga mga kapolisan, Central, Southern, kag Northern Negros. Of course, nadara diri ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sini matang durunggan oras sa kagabiyo ng aton sini nga Patrol 2, liwat naman nga magalibot sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Aton naman liwat nga bantayan kag imusuan, amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon, anano pa nga mga eventualities. From where the action is, ara si Action John Diaz nga mga responder back to back sa aton nga piloto, Aksyon Papang Nixon Tahom. News Center naton update sa mga balita national, international update sa COVID-19. Just in report, break-in news plus report. Dalo nina ni Aksyon ang Defensor. Opda magita sa aton sining mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Of course, sa kinandan ang inyo siniragad sa Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, off din nyo ko sa nabilin isa ka oras. 13 minutos nga pagpangalagad. Inyo palatuntunan.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Antes ko manipat gali, happy birthday sa kay kagawad Peter Maymay Nobles ang barangay Pahanokoy. Nagahiwat gid sa kadlawan karon gid nga adlaw. Wow. Kay upod ko sa council kagawad Peter Maymay Noble. Happy birthday. Alin diri sa imo kapamilya sa Aksyon Radio Bacolod. Of course, alin man sa imo sini nga mga kapdanan sa Barangay Council. Sa papanguna ni Barangay Kapitan na Yolanda Bibing Noble. Ang panamya halin sa imo bilog nga pamilya. Kag sa imong nga nagapalangga sa Barangay Panokoy. Happy birthday, Kagawad Peter Maymay Noble. May plus report si John. John, please come in. Aksyon na ang patrol, ari kami di karon sa may bago city PNP. Ini kasunod nga nadakpan na ato ang nagduluthang balakaina sa isa ka lalaki sa may barangay Maaw sa sulad sang bago aksyon na Erika. Okay. Naging kasang hot pursuit operation sang bago city PNP, sang Mursa PNP, kag sang Criminal Investigation and Detection Group Negros Occidental sa area sang Purok Sorgom 2, Barangay Bakong, sulad sang bago aksyon Erika. Kag actually di ba ako madumduman ano nimong riding in tandem ni sila nga duwa. Ang driver gani isang gunman nga nagtiro sa kay Efraim Alinsuring 30 anyos sang Purok sang Pabita, Barangay Binubuhan, sulad sang Bago. Magtiyo ni sila Aksyon Eric ang suspect. Ang suspect nila nga nagtiro kay Alinsuring, magtiyo ni sila nga duwa. Magtiyo. Ano mo ng tricycle driver yung gintiro? Oo, magtiyo ni mong suspect nga nagtiro. Okay. Ang natabo sinidri, ang gunman, ang tiyo, naging kilala kay Jonas Luhan, ito nung Banwa. Samtang ang iya naman diri kay Nablos, amo ning drive sang motorsiklo, naging gamit nila getaway vehicle, nga amo si Renny John Flores Iluhan, nga pariligal ang edad kag taga Barangay Bakong sa sulad sang Bago Aksyon Erika. Actually, ining si Jonas, nadakpan siya sa hot pursuit operation. Kay ako, didri sa interview natin kay Police Lieutenant Dan Oliver Salazar, ang Deputy Chief of Police ng Bago PNP, nga ginusoy ni ka mga barangay tanod kay halindra sa may Maaw, ang tanod sang Maaw akibo nga naga-monitor sa ilang ginausoy nga dalan kay may mga gipang deployment sa naglain-lain nga lugar, ginaradyo Aksyon Eric sa may police. And then tugtog na gasigi ni sila palagyo sa kay sa motorsiklo ang sa area sang Tabunan, area sang Bakong, area sang iban pagid nga mga barangay Aksyon Eric dira sa may Maaw, nagka-coordinate sa police, no, like Dulaw abing area kundi ang direksyon sining duha ka mga lalaki kay ginahatag man sa ila ang identity kung personality. Amo tong na-identify nila Aksyon Eric ang personality, ang location sining mga suspect sang ginusoy na nila upod ang pwersa sang CIDG gintinira nila kag gintalubungan sa area sang Barangay Bakong. Sang uli, Aksyon Eric bangod siguro blas ang pressure garabat sagat sang suspect nagwa ini sa ila ginatinran nga balay kag nagsungka sa mga otoridad. Isa lang ang nagsungka mo si Jonas Luhan. Ang natabo sinidirigili kay ining iyay na blos bilang nga naga-drive sa motor. According kay Police Lieutenant Dan Salazar, nagpalagyo ni sila nga duwa sa kay sa motor, mga 15 to 20 meters pa lang ang kalayon gikan sa crime scene dira sa tubang sang hardware Aksyon Eric. May ara sa kilid sang dalan nga nagapaninda nga isa ka army. Amo ni siya ang kilala kay Herson Marceto. Wala nakuha sang Bago PNP iya sa Rango, pero active member ni siya sang 47th IV sang Bravo Company nga nabase sa may Barangay Haba bla sa may Banwa sang Kanduni. Nakit-ano ni Aksyon Eric nga may bitbit sang amas kining suspect bala nga si Jonas kag may natumbalay dito sa tuban sang hardware. So ang iya ko no instinct sining army basip na ko no rebelde. Tingin mo ya gintiro yan ni Aksyon Eric ang driver sang motor. Nga mo to si Renny John. Ganang tiguro bla sa perting nga ka-pressure, way ka batsag si Renny John may pilas na ini sa tiyan.
kag nagsigil lang ni sila aksyon ay palagyo, tubtob na kalabot sa bakong. Ining si Rene John naman niya, ako di kay Salazar, ginhingagaw subong dala sa ospital ara sa area sang South Bacolod General Hospital aksyon ere ginabantayan na sang pulis. Kuna mo ang isa niyang voluntaryo na surrender, ang isa mo na natiruhan. Amo na natiruhan. Okay. Suspect mo rin natiruhan. Suspect man duwag sila aksyon ere ka. Okay. So Marisol Salazar mayo man kay dako man ang nabulig si Nidri. Ari di actually sa sulod sa presuano kon sa selda subong ang subject o kanang suspect. Kaya according diri kay Police Lieutenant Dan Salazar, do so kami protocol sila party sa COVID-19. Do hindi pa ta ka dali-dali sulod dito sa presuan nila kay gina-isolate man sa gani. So kanila kung most likely tayo pwede ito na ibuwasan na lang sa aga, no? Kay alang-alang gid man actually subong ang gabi kay kabalo naman kita bago lang din sila nakabot sa area, may ginasunod na nga protocol diri sila sa area sang bago PNP. Sa klaro kung talang dyan, ang nag-surrender mo na nagtiro? Amo rin gunman. Ang driver mo tong natiruhan? Yes, amo to natiruhan. Okay. Ang biktima patay gini, di ba? Patay gini sa? Amo ng tricycle driver, no? Yes. Kaya ang bagay ni Salazar, naglalisay lang man sila sa parkinganay, direction Eric. Parkinganay mo lang gali. Parkinganay lang na dang ila, tito wala man sila daan yung dinumtanay. Do bago lang ginang altercation no kon nilalisay nila dira sa parking sa tricycle. And then nagkuha na ni kuno sang armas ining suspect. Amo to pagbalik niya tiniro ya ining biktima. Anong armas ang gingamit diyan ang recover ni? Why na recover ang armas ang baga ni Sir Salazar ginapangita nila sa pamilya, ti wala man mamihatag ng pamilya. Okay. Kag even ining suspect wala naman sang naging turnover ng armas ang naggasungka ini sa kapulisan. So laban-laban solve ning kaso. Ako di kay Sir Salazar consider na isang kapulisan nga case solve. Ining paglutang nga nagduntad diri sa area sang sudad sang bago aksyon Erika. Ari mo ma-interview kita diri kay Police Lieutenant Salazar. Okay. Sa pagkatay dun sa sa kabuti ang palit sir na arresto natin yung suspect at ganun din yung kasama niya. Okay. Na later on na identify through din sa statement ng suspect natin. Sino yung mga suspect sir? Ang mga suspect natin, sir, nag-angalang Jonas Luhan from Bakong din po ito, sir. And si Rene John Flores Luhan. So, pamangkin niya po ito, sir. Ibig sabihin, si Uwin po na Rene John Luhan. Yes, sir. Yes. Sir, ano po yung sino pong pinakaganman sa kanilang dito? Ang pinakaganman natin, sir, is si Jonas Luhan. Okay. Ano po yung nangyari, sir? Paano po na-arresto si Jonas? Ano na po yung nangyari kay Rene John? Ang nangyari, sir, dun sa kay Jonas Luhan, sir, after nung insidente, nagkaroon ng shooting incident, immediately, sir, na-relay yung report sa atin and nakapag-conduct tayo ng hot pursuit and nakapag-relay dun tayo sa description na ibinigay ng mga witnesses natin at malaking tulong po talaga yung mga barangay tanods natin na nakapag-coordinate sa atin kung ano yung description nila, ano yung motor na gamit nila, and kung saan sila papunta. So, patuloy yung hot pursuit and na-flash namin sa mga nearby police stations natin and mobile natin and other units na rin na present if ever nandun lang sa area. So, sa kabutihang palad, sir, nakapag-join sa amin yung second mobile na Nocti. Kasama din yung CIDG. At yung malaking tulong, sir, yung mga barangay tanod natin from Tabunan, Maaw, Bakong, meron din sa Dulaw. Nagtulong-tulong na po, nagbigayan ng mga information through radio na rin. At dun sa na-identify yung location ng suspect and eventually, nahuli natin yung suspect. Saan po siya nahuli, sir? Doon din siya sa Bakong, sir. Sa Bakong? Yes, sir. Nagtago po siya? Yes, sir. Nagtago po talaga siya. Kasi taga doon po talaga siya, sir. Sa bahay po talaga? Yes, sir. Yes, sir. Paano po siya nag-surrender siya lumabas siya? Yes, sir. Lumabas na din siya, sir. Kasi identified din siya. And alam niya na rin naman, sir, na
may kasalanan siya, kung ano man yung ginawa niyang pagbaril dun sa tao kanina, wala na rin naman siyang choice kung hindi sumuko. Pinag-iiyan po ninyo yung yes, sir, tinutukan po kasi natin to, at yun nga po, napakaganda po nung pinakitang teamwork nung kasama po nung mga barangay tanod natin. Okay. Sir, ano po yung background itong si Jonas Luan, sir? May mga previous cases. Sa ngayon, sir, na nakikipag-coordinate kami, merong mga lumilitaw na accounts na meron siyang kaso sa Murcia. So, nakapag-coordinate na yung Murcia Police Station, sir. And by tomorrow, sir, magko-coordinate sila din sa amin dito. Pupunta sila rito. And i-establish nila kung ano man yung mga kaso na possible meron sa kanila, si Jonas Luan. Ano naman po nangyari kay Rene Jun, sir? Kay Rene Jun Luan, sir, kay Rene Jun Flores Luan, pandun sa pag-interview natin kay Jonas Luan, kung saan nga ba yung kasama niya kanina nung pagbaril niya dun sa biktima natin, naibigay niya yung pangalan na yun nga, yung pangalan niya, Rene John Flores A. Lujan, yung pamangkin niya, na may tama pala doon sa Michan. Yung tama na yun, sir, na-engage naman kasi siya nung isang active member ng Philippine Army na naka-assign sa 47th IB na nagngangalang Erson Marteto I. Tumukol. Hindi na po natin nakuha yung kanyang rango dahil immediate din po yung action natin sa paghabol nung suspect. At nakabutihan pala at nakuha natin yung suspect. So, ibig sabihin nasa hospital po ito? Yes, sir. Nasa hospital po itong si Rene John Flores, sir. Nasa South Bacolod, sir. So, binakatay ko na po rin? Opo, sir. Sir, masasabi po ba na part siya ng kaso or isa sa mga suspect? Tama po talaga siya, sir, kasi siya po yung nagdadrive ng motor nung bumaba si Jonas Lujan nung binaril niya. So, talagang kasama din siya sa kaso, sir. So, parehong kaso po sila. Yes, sir. Sir, ano po pinaka-motive ngayon? Ang motive, sir, is altercation lang. Nagkaroon lang sila, sir, ng hindi pagkakaunawaan doon sa parking. Doon lang po nagsimula. After nun, sir, mga 3 minutes, bumalik yung mga suspect at doon na nangyari na nagkaputukan na. Actually, nagbatian si Police Lieutenant Dan Oliver Salazar, ining Deputy Chief of Police nga muna nagkamuno sa pag-conduct ng hot pursuit operation sa bahin sa Bago City PNP. For further development karon, anyway, amo naman na makabig na no sang Bago PNP nga case solved ining pagpatay kay Alan Suring. Pero amo na ang ginabatan nila ang isa diri ka suspect nga sa ospital Pilason and then ang isa diri sa may Bago PNP aksyon na Eric. Pilason mo ng driver ang sa Bago mo nang nagtiro gidya. Yes, amo na ka. Sige. Ang mga latest update, live report gapon diri sa area sang Bagos PNP ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz nga nagadaling sa tutaran ni maka-aksyon sa ringaman nga bahin sang Pinas na boton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kinaksyon dyan Diaz sa reporting live dira sa may Bago Police Station. Congratulations sa Bago Police Station. Congratulations sa CIDG. Congratulations sa mga barangay tanod, sa mga barangay nga nagbuligid nga madakpan kag mapasurrender ining ginakabig gunman. Ora mo gini siyang nagpangamot sa pagtiro sa tong tricycle driver. Sa din sa ilang pagpalagyo nakasakay man ang driver sini ang iya malang hinablos man kaya magtiyo ni sila nga duha ang suspect. Ang tiyo amo nagtiro, ang hinablos amo ni bali ang nagadala sang motorsiklo. In fact natiruhan pagani ang ining driver sa motor sang isa kakatapos sa Philippine Army, pero naka-manage pa sila nga makapalagyo ti ginpalubungan ni ang ining tiyo yung amo ginapangamot tiro sa ilato nga lugar sa Barangay Bakong at dito siya nadakpan kag ang natiruhan niya sang army nga driver ya iya sining hinablos ari diya
sa bahin sang Bacolod South o Bacolod General Hospital. Bacolod South General Hospital. Congratulations ha. Ito ng mga sa kanina magbinuligay ang tanan, why imposible. Yung palubungan to sa Bakong, kaya yung report taga Bakong, giman siya, palubungan to balay ha. At yung matiyon-tiyon nung surrender siya Ang ginalinan bang to, kaina, parte mo lang sa parkinganay, tiro, ginilang isa, kung patay itong isa. Congratulations sa ito kapulisan sa Bago, si IDG, kag ang mga tanod nga nag-participate sa sininga pagsulbar sang kaso. Ayos! Aksyon na yung Philippine Standard Time, alas 10:03 na. Sa iluhan tara, ang mga report na gikan sa atong sinema correspondent. Standby report ni Action Nelson, kag ni Action Arlo Ticar. Unahon ta si Action Roger Gutib gikan sa 1st District or 2nd District. My God, I hate trucks. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari si Action Roger Gutib, line number 2 sa report. Jermaine Gabi! Yes, action na rin may gabi, kag may gabi sa itong mga aksyon, sa itong sila nga mga balita, gikan diri sa segundo distrito, sa provincia, action na rin. Oo, daw. Mamusta chimpuan nila, Jer? Ano to? Musta ang chimpo mo da sa imo, sa area mo? Timpo, mayo man timpo sa na rin ka. Galing ito mo na kung gabi, lang rangin man. Oo. Subukan naman pulupaang. Oo, nagbalik naman sa pagkapaang, sa pagkaginot. Oo, sa pagkaginot, correct. Oo, mga ang timpo din. Di ka sa buong kadis kung sagay. Ari, sagaya. Sagay ka mangyapo. Doon nakauyong ka na sa sagay, doon ka nagana sa kadis, how? So, mayo ang sagay, Dumayong suporta? Di man, Awa? Ato yapon, tungaton to yung mga buhay-buhay to. Gani. Magkalago doon, kada report Action Roger, doon sa... Linong, aso na rin. Doon sa sagana, sa subong na daw, doon na sa kuwan sa silingkusog, doon, ano kung adapted siya sa sagay, ay. Ay! Oo, nga daw ay na sa kanas, kadis to kay Bading Escalante. Yeah, ulo nga, ginaulat-ulat, tadi nga makaplastar si Vice Mayor na Ruin, no? Ha? Ulat-ulat mo na ito, di makaplastar na si Vice Mayor na Ruin. Okay. Oo. Ate mga kapungkok ginaguro da. Oy man kontra mo. Ate sigurado na, iabansihin na lang. Ay! Sino ba bayis na piho na bayis wala na kuha na piho na natin lubansi na nabi? Sige nga ako ganit daw medyo gap. Gaw siya ko pa ibid-ibid pa lang. Okay. Pero ba napatsagan man ni bayis? Ba't taga niyo ang guro nga daw gahana na yun daw. Hindi ka, napatsagan niya mga kapulupangga ka mo na. Oo, daw yung siguro kasi una ko nga sa kundo sa on po na action to. Narwin na Bilusa, no? Oo, si Vice Mayor na rin na bilo. Narwin na Bilusa daw hinablos sinibla kung parinti niling si LR Contreras wala magkutas sa bla. Ba siguro No, LR Contreras wala papili di councilor sa Bacolod nga independent bla. Ay, galing ka. Oo, magkutara siya kung kilala si LR Contreras. Oo, kita na kami sa Datgo. Oo. Pero kahit di pa sa may kita ng stasyonal mo sa Datgo. Oo, ikaw nagkid na, diayin na si Vice Mayor. Mo Vice, huwag kita na. Riktahan na si Vice Michindi mo na si Vice siya. Mabisto mo ito. Hala pa pulo palahid, lahid. Hindi talang pagulpiyo na. Sigana, wala naman na kontra si Vice Mayor na Narwin na Bilusa, no? Wala kontra. Kuhan tayo. Malwan man na guro? Sa mga ano ko iya, tao ka pas pulis. Tingnan, what I mean, malwan na guro, Ati, si Vice Mayor. Oo. Hindi niya pabinuligo na iya. Sa Sagay, sino ko na mayor na pili, da? Ay, si Mayor Zerdi, ma-exit naman siya. Si Mayor Terdi. Tapusan niya na nga term? Oo, sa pugusan niya nga. Ati, ang mayor kag Vice Mayor, gali, kontra, gali.
Ay kontra. Dati freezer ang freezer ang ulo eh. Ate mo gani. Gani tao, hay police gani. Ang kontra ko ang enkwentro ko dara man ang sa city councilor. Duha ka bilog mo lang. Ang ano? Ang kontra sa Napulo, duha lang bilog, 12 mo lang mo. Tiway mo yung may pa-asi diri. 12 ang kwaon ni bla. Siya, pulo lang. Pulo lang ti ang nagpadagan pila 12. Palagan 12. Ate may incumbent ko laban ko da basi landslide man. Ang incumbent, ang umarang Japon, ti Ate Aki naman yung daan. landslide. Ate laban eh. Ay, gali. May isa guro, ining duha guro, ay magkuga underestimate, pero pila guro ka kurbanda, guro ang mga dapat nga panon. Ate maigid ah. Daso ng Suneric. Balita na ito na, residential Sagay, may wanted person na lakop siya na police, silang Colonel General Guadalupe. Oo. Ini nga kaso action Eric. Sa report, kaso ini nga sa blatter kaso ini nga robbery. Oo. So, ginakop sila mga aga, mga alas 9, pasado, takna sila mga aga. Okay. Ginakop ini sa may puro sa barangay Olsagay ni sa puro ano gani siya ining ibulak abining ko ano. Sa barangay Olsagay ginako paksunere ka dili mo balani ko na no ning nga puro ko Lori Hills ano siya. Ang report nga ginako ni Silans Mahilom sa bala ang sining kaso no kay ka nami giyagi sang bisyo-bisyero bilib ko. 40 anyos ang edad kag ini siya ang residente man sa among lugar. Sa report gin patigayon ang pag-serve sang warrant of arrest nga ginisyo sa RTC Band 60 kag ginpermahan ni Honorable Judge Raymond Joseph Javier, Executive Judge ng RTC Band 60 sila sa Cadiz. Ang bail recommended 24,000 para sa iya sining temporaryo nga kailwayan pero karon nagapabilin yapon at sinerek ini sa bahin sang Sagay City PNP. Tungkol kay wala pa man siya maka-piyansa. Okay. Natigayon gid kaina nga ma-file sang kaso ang isa ka drug poser nga babayi nga gindakop sa nga kapulisan sa taong tinaligdan nga Sabado kinagin bulubantayan taman to kay para ma-interview pero daw ay nagkakansa. Ang pagdakop sini mga pasado la sa Santa Gabi sa tong tinaligdan nga Sabado aksiyonere ka ining si Carla siya Chungko alias Beauty Morante 44 anyos sige edad sa Santa Cruz Heights sa barangay Bagsirohan. Okay. Pero gipatigayon ang operasyon sinira sa may Barrio Verde, barangay Daga. Ang nakuha sa iya ang napulo sa nan sa Station Cebu. Damo-damo ni nakuha siya imong tag 500 mga 5,000 man ni. Sus. Ang ini nga persona na gintag nga street level individual tag karon din na daw pa siya gyapon sa Cadiz City PNP tungod kay Nobel recommended man. Ang iya sini nga kaso action erecto kana bini ang iyang kaso ni duha gid tubang mo ang section 5 kag section 11. Okay. Ang position sang illegal nga droga kag ang pagbaligya action erecta. Okay. May operate man din nga tong itso kasi ano na illegal gambling? Illegal
illegal gambling ang kapulisan sa siyudad ng Cadiz. Tatlo ka mga persona man ito mga nagkaladakpan sa may Procabugwason, Barangay Country. Ang isa ang ako naging kumpare, lingkunano pa rin kaginabalan. Kumpare mo pang natakpan nga isa sa tatlo? Oo, si pare Ruli Kulyaman. Te? Nakpan siya. Iko 30 mil mo lang piyansas na, maamot na 20 pesos. Kasi yung mga imo na rodyo, dugakan ko na sila, mga pinato. Okay, siling ko, yung balan, nga, kung magsugal gani ka mo, para hindi ka mo nakpan. Sulod ka mo sa CR yung vlog, mag-tungit. O kung anong sugal na nakaroon, dalawa na ko na nakpan. Diyos. Muna daw ka, kung sabi ka, may mga tao, hindi nga daw, number 1, wala blagahalong, o number 1, may pasaway, di pa ikadua daw, magkahalong, di mo na. Oo. Kalab kita kamot ko di ka hit. Oo, nakuhaan siyang baraha, nakuhaan man sila sa kwarta. Ate, amo na ditirado sa bayan siyang Cadiz City PNP. Di ba pa sa kapiyansa? Facility. Wi-Fi, pero i-file na sila, guro ang kaso na regular filing. O ang kaso, regular filing, i-file sa ila. Kay na, buwas magkagawa na nila. Ate, mapansan sa 30 mil 30 mil ang piyansa na sunirek para lang sa ila temporaryo. Ilang apostana, guro, kagmay mo lang guro, piyansa sila 30 mil. Ito, nabintang kapiso sa kwarta. Sus, kagamay. Sa nakuha ang kwarta, sus, kulang nga Ay na, ano ang sitwasyon. Ambot na lang. Ay, ambot sa langaw. Muna kay kakapol kitang kamot kung di ka kahitad, bramo. Mugid ako direct. Amo na, ato sinimadolo nga report sa itong tawhay man, panayan ang pagpatikan sa kapulisan sang ila sininga Comelec checkpoint sa pila ka mga strategic area action na rin sa itong sininga mga kapulisan. Kaya nabiyaw talaga ako na si Kapadilin Diaz. Ara si Kapadilin Diaz, sa ito kag si Parita Jonathan Diaz, junior kag senior. Gani. Tingin na tamyaw, tingin na may gabi. Gitin sa tutok diwer kay Day Basang ko na may gabi. Kay Fiscal Benjamin Aido, nga retired nga Fiscal si Victorias. At kay Ma'am Linian Maido, nga nagapamati nga mo sila nga parol ng provision of the Puto Albic po hinulan, kagkabong man, kay mami, niya mala Cultural Bambo, nga nagapamati, mali sila ni Toto George Buton, kag ni Miguelando Baguyas, Power Trimo, dari sa may syudad sa Cadiz at Sunirek, Araga, Porok-Porok, Miguelando manggubat, dami gabi mala. Okay, nagapamati, mala sa ato ng Sunirek. Sa mga ato mga report, balita, informasyon na, sa aton mga ka-aksyon sa diin ka man sa Pinas, lambuton ka sa amon balita sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, ani sa aksyon Roger Gutib nag-report. Sa Bacolod Aksyon, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kit Aksyon Roger Gutib, sa iya sila matipon nga mga police report, amo na nga halong kita. Basta kanili ka gambling, pusoy dos manda, tong-its manda, pares-pares manda, madyong manda, hantak manda, bulang, tupada, iligal na. Ang nubo nyo na nga pansa, 30 mil. Doon nagkakatol kitang kamot nyo nga hindi ka baka hitad baraha, ilunos-nos na sa dingding daw ang nagkatol. Hindi kalamay hati, git. May gabi dira sa kay Toto Ronnie Gordona, kay Mr. and Mrs. Pablito Benedicto, sa mga taga Phil Power da, may gabi igid, no? Maman kay Milili Oligo dira sa Banis, Kapes, Tangoba, sa kay Matheres Ilifan Chica,
Siling ni Lloyd Castillo niya salamat gid sa bago PNP ah. Kaya para nagtiro sa pagkaisa ko. Siling ni Lloyd Castillo. Teresita yung may gabi gida, Kativer. Belated happy birthday kuno kay Richard Magwad sa Carlota. Ano na kay Kativer. Salamat gid kay Ibon Sir sa Germany ha. Sa 100 star ginatamay na pamilya dira sa may Banwasang Morsya. Automatic na. Manong John Bernasol. Ari mandi sa balay ka pamati pre. Si Cedric Mandil Tantan kay Kaho. Ari na kay Manong John Bernasol. Pamilya Solomon kag Castillo dira sa may sitio Gintubdan, La Carlota, mayong gabigit. Ay mga parinti ko tagli nga Castillo sa barangay San Miguel, sa may San Miguel. Tama mo ka pamati tamong no. May gabi Action Eric, tamya ko lang si Mr. B-Boy Bilasor, Vanessa Mayo, Doc Mat Mayo, Noel Amar, Lily King, Alma Oligon, Alex Montesa, Milili Oligo, pamilya ko dira sa DSB Barangay Pandanon, sinatamya ka mo ni Jinky Jalagdon. Cherry kag Nonoy Duario and Kids sa maamay gabi igid, kay Madam Dayna Dinyola Martinez sa Tourism Office nila sa Valladolid. Donald Kabasag da sa City Engineers Office sa La Carlota ga monitor gid sa ato no. Lorna Dilihinsya mayong gabi. Mga tag boys siguro ka pamati siling ni paring John Bernasol. Tita Bibing Severino da may gabi kamusta da si retired captain na Dingdong Severino. Good luck na si mo papapili dong bilang konsihal dira sa Banwasang San Enrique. Diding Alojamiento. Kapaurok-urok kita. Ara si Vanessa Mayo sa Rochester, Minnesota, USA. Pag-ulang ko nung bugtaw. Wow, gali. Afeya Kim Irimanda, may gabi kita. Rochelle Polhenso Susana, Jocelyn Libuon Dispoho, kay Marilo Trabilla Katinoy kay Martin Aliling. Kay John kag Pretty Mahilo may gabigid, kay Rowena Castillo de la Cruz, para sa may Purok Masagana Barangay Size. Sir Edwin Pineda dala sa New Jersey kay Ray Flores, Wari Yoga nagapaurok-urok gid. Toto Alex Puentes da. May kabigi dira no kay Thin UB para sa Gimbet Galantaw gid sa ato no. Court Nathaniel De La Torre may gabi Alex Puentes, Oma Lumina, sa kay Carla Isa Arcayos Bangalan. Kamyaw si Christopher Amantic Cabrales kag Casper Clade Bangalan Cabarles. Nagapamati dira sa La Carlota relocation. Joel Magbanwala, Agosta may gabi. Great ko lang si Sir Utay Benedicto kag sa akong brother si Bert Mercado Herrera. Halina kay Vanessa Mayo ang pagpanamyaw. Sherry kag Nonoy Duario and Kids, happy listening gid no. Again sa dira sa Maaw. Ga monitor gid sila. Ayos! Abaw si Bill Rico Nayaw kag si Lorna Dilihinsya man. Great ko lang si Tito Jojo Opod si Marlo. Alin na kay Court Nathaniel De La Torre. Sige. Aring balo sa report sa 1st District ni Action Nelson Pateño. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action Nelson, may gabi, kamustang panahon? Yes, aksyon na Eric, mayuman nga gabi, sini nga mga tinion, medyo init, matawhay kag malinong. Mainit?
medyo medyo paang-paang kaso lang kay ti may tulotaliti kami nga na-experience diri kay na so hindi masyado mapaang. Oo. Pero ang huyop sa apin sang hangin sa sagwa medyo mabugnaw. So kung nara ka sa sulod sa balay mo, hindi mapaang gid. Gali ka. Pero hindi ta magsalig sang simpob lang nga mayo. Oo Labi na gid sining panahon nga sa siling mo karon matawhay, labi na gid sa aton sini area medyo matawhay, malinong, hindi gid kasaligan, dugay-dugay pukaon ka lang sang balita. Ikanta ko talaga niya may hambos to. Busto, nablagon ka sa nablag ka pungko kabla sa gapamati kabla sang humili blaga kalit lang ya garag yung telepono mo ya gali nagating sang Grabe, no? din ka na. Purti, no? Ti plangga ka mong. Oo, amo na hindi ka kasalig sang panahon subong. Ay, oo. Okay, after 24 hours subong okay pa. After 24 hours pagbugtaw mo daw hindi na mayo. Nan. Oo. Daw hindi gid masaligan ang panahon na. Muna nga halong lang. Nan. Oo. Hindi gid magkatos bulangan. Oo, nga. Basi dakpan ka, tapos ka gid. Kasi dakpan ka bla labi na ginang mga nagapabulang blang lugro sana. Lugro. Mga kwanda. Ano pa gusto nila? Mga tupada. Lusok. Ha? Lusok na tawag na blang. Lusok. Oo. Ti medyo likaw ka mo kay Gani? hindi pa na normal. Correct. O illegal pa na sa sining panahon. Oo. Kung mamangkot ka balita sa wala naman ang gulo nga ginalantaw ang atong pulis Ano partigid siya? Ha? Ang gulo, anong natantaw na di? Wala pagid panago pagid ang mga gulo. Abi ko lang siya, ginalantaw na droga na din isa sa mga ginauso sa pulis. Ha? Lan siya, na droga? Dapat i-prove gina nila kay mga background isang mga nagkalamatay puro manitanan mga trabahante. Ina? Oo, pero kung istoryahan talang ya sang kita lang yang aduaya. Mo masugiran ka wa malingin ulo mo. Ina? Oo. Ti laton ta kon anong ibuhi isang sang pulis ta kay kon istoryahan talang ni duwa lang kita off the record do malingin ang ulo mo Pero hindi ba sa kahapon to sa interview to ni Axel Arbedo isa sa mga nauso ito ba basi lan siya na is droga? Mo gani man ti ang pamangkot da sino tagiya sang salakyan blaw. Ti mo nang kon isa lang na sa mga anggulo nga ginauso nila. Hindi gina-explore mamanguro nila ang other ang angles pagiguro da nga maangot nila. Oo, mo gani pero kung angot-angot lang ti maalaman ning aton mga investigador mo ti kay na sila nagkonferensya gid sila kay na. Nagkuan sila case conference. Oo, nag-case conference gid sila kay na angot sa mga balita. Oo, kito balo ka kuan nila mong taud-taud do nila sulo-puno nila kung sa mga hampar duga hampang nga na pasol mo. Ti metrics pa na nila kay ang mga kaso da kay ti gambal ng province ti shooting to. Ti shooting ambos. Oo Ambos. Ti hambal sa ni Donasco shooting kuno. Shooting incident. Oo. Plain and simple nga shooting. Plain and simple ti din ka kita Ti wala man to armas ang mga sakay slakyan to. Ti wala man to may na-recover nga armas sa ila. Gani man ti man to guro basi ambos ki man guro to ti parak na sa lutang di bla. Mo man gani kay ti din kay mo kita nga last number sang MTCL nga recover to nga dalan 35. Tay mak mo na. Plus pa dito sa may driver seat kag dito sa may passenger seat nga may mga kalibre pa to sang 45. Man ngani kay ang sa to mga 57 50 plus. May ngani to kay isa to nakasurvive. Oo, ginupirahan to kapon gin kadtuan gito namo ni Action Alben Ti laban ba siya ni maka-shed lights ang kunano gid ang pinakadalom diri nga motibo nga pinaniros la? Oo, kaya matod pa sa balita kita egid mo. Oo, bantayan gid ni sa ato may pulis to nga nagguardia to sa ospital. Oo, may ara gid sirado guardiado ta kay sa media ganin di palapit ospital. Ate very good. Amo gana kay balo ka ang security na sa nga makabig na sa nga witness mo. Star witness na sa kaso kung kilala gyud man to banat sila to. Oo, kay
tapos daw malingin gid ang ulo mo, pamatian mo ang mga sa palibot mo vlog kung sino. Sige lang, kung ako pamangkoton mo action Eric, si Iraq may ginatag na sa aton nga ngalan mo. Sino? Si Iraq to bla. Oo. Di ang gina-target kuno to ni siling nila aton malang ni si Iraq kuno mo. Si Iraq? Oo. Sino si Iraq man? Ang tagiya ka sakyanan kuno Taga kasalakyan? Oo. Te provide to si Iraq? Wala to si Iraq. Ah. Oo. Amo Si Iraq ano na negosante? Hindi man negosyante, mahilig lang kuno sa sa bulang. Basi online sabong naman yan. Kadumdum kasto sa mga nakaladula 29, 39, 29 tos Manila. Oo, tingin na pangita pa man tusbong. Oo, kaya ang report daw Chopiana man tok mo sang manok mo. Na, mo ginagani. Oo, ti basi. To kay swerte to ang ang duha ka manok buhi pa. Oh, ang manok duha. May dala sila manok? Oo, may nakuha pa nga duha ka manok sulod sa lakyan na. Buhi. Buhi, ang isa to ang kumagko sang isa ka manok to, ang duha to utod na, naigok bala. Wow. Oo. Ti buinas na ibulang. Isugid to. Tipo dyan na tis sila nga, iatag na kay Police Lieutenant Colonel Misahon ang pag-imbestigar na. Uy, aparte ng ilang padugo kay nasa conference, sa kiss conference nila kung paano nila engot-angot. Oo. Mga kon gina, mataod-taod gina kag maangot gina tanan kung matipon nila mga ebidensya da. Ati naman I hope nga makabulig ang nakuha nila dito sulod sa lakyan. Kagway labot ang isa sa mga yabi nga maka-shed light isang insidente nga makatag sang klaro sila da ang tong star witness ang survivor. Oo. Kaya mo gito siya kag tapos swerte lang to sa kay ang balita naton dadwa lang igos to. Oo, alalungan na sa pulis nato kag balantayan na sa pulis nato ng aras ospital. Uy, kaya mo na makabulig. Iba si ayamon pa na sang mga suspekto. Na mo gani man basi balikan blaw. Sa na. So bantayan nila kay ato lang to daan sa area man nga kung sa diin open. Open pa. Oo. Wala to pagkadto namon ato lang to sa sagwa pero tinaoperahan man to gapon na. Kaya ni ganito nila mga takopian sa pulis ta. Kapulisan na siya out of danger na. Very good. Mo gina makabulig sila galing tindi pa mastorya. Oo. Tiulaton nyo lang kaya mo gina kabulig to lakyan taguon nyo lang da. Oo. Okay, aram lang da, no? So amo na action ni Rick ang pila ka impormasyon ti kay na dira sa may syudad sang Bacolod ginadala naman si Elmar Diaz para i-inquest dira sa may syudad sang Bacolod. Amo ni siya ang nadakpan sa aton sining mga kapulisan sa isa ka drug by bus operation diri sa may Banwa sang Calatrava sang tinalikdan nga adlaw nga kung sa din ini siya nakuhaan sang tatlo ka may elongated ginadudahan na shabu nga nagabalor sang 4,200 kay manti 0.65 grams sa malang ni ang nakuha sa iya sining posisyon na kag control kag ang 640 pesos kalakip na diri ang 500 nga gingamit nga bayba sa money sa aton sining kapulisan. So kay na gindala sa syudad sang Bacolod pagalin naton dito mga La City sa police station wala pa sila kaabot. So most probably nakaabot na karon nga gabi kay nahapunan sila pagadto sa pag-inquest sa kay Elmer Diaz dira sa may syudad sang Bacolod. Sa iban nga balita padayon sa gihapon ang pag-identify sa aton sining mga kapulisan kung si Sinone si alias Ilonggo nga nagatero sa kay Jose Reniboy Cabisas ang pumuloyo sang barangay San Isidro sa Banwa sang Calatrava sa itong tinalikdan nga adlaw nga kung sa din inisyaya ang naigo sa likod nga bahin sang iya sining lawas tugas sang pagluktang ginehimo ni alias Ilonggo. Sa pagpangusisa sa aton sining kapulisan may mga lead na sila kung diin gini nagapuyo permanente kag
ang balita naton daw mayara sang mga address na nga nakita nga aton sini nga kapulisan pero hindi diri sa may Negros Occidental. Most probably suno sa aton sini nga mga amigo man nga pulis do ara sa Panay kuno ni ang gapuyo ni permanente kag iya sini nga pamilya ara dira sa may Panay action Eric dira sa may somewhere sa may Antique kuno ang ini nga si alias Ilonggo nga temporaryo nga nagaobra diri kag nagapuyo sa may barangay San Isidro Banwa sang Calatrava. So far morning pila ka mga follow up naton, update sa aton sini nga mga nakuha nga mga impormasyon sa karon nga adlaw kag sa nasiling ko na malinong ang sa karon nga kagabihon mabulubog now ang dupoy-dupoy sang hangin diri sa amon sini area of responsibility diri sa Banwa sang Calatrava kaaksyon nyo Nelson Pateño nagasiling mga kaaksyon din kaman nga bahin sa Pinas labutong ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Aksyon Nelson Pateño gikan sa nahunang nga distrito. Mayong nga gabi dira kay Dunel Timtim Escudero kag kay James Carl James. Jean Loxen, good evening. Kag kay Toto Joshua Peñol. Kay Teresa Ichausda, kumusta? Sa kay Aunso Joy Kenneth. Mayong gabi lang dira kag mayo lang nga pag paurok-urok pamati. Sa kay Malaya o kon Malaya kon Maria Leia. Mara Bailes Banaglorioso. Dara sa may Camela, Bacolod South, Barangay Tangop. Monitor gid siya. Araman si Bel Rico Naya. Monitor man, no? Sa kay Buong Ugatis, Hanoi, musta kada? From La Carlota City, tami ako lang si Nay Belen, Ralin Cagyen Acuña. Hanoi sang Eco Center, La Carlota. May Flores Alcantara, may gabi igid. Pare Ryan Borjada and family, happy listening. Happy birthday kay Ana Rowena Hanoy Himpit sang Veles Malaga La Castellana. Alin kay Bong Ugatis Hanoy. Sa kay Nelson Selviderio Mangilan Jr. Musta ka na danoy? Way kita da. Sa kay Duna Sola Gomez. Wow. Kurok-kurok si Duna Sola Gomez. Mama Betilaw dira sa Binalbagan, musta ka da? Mama Betilaw sa Binalbagan, mayon lang nga pagpaurok-urok. Kay Manang Bekilaw, John Silao, kumparing Albert Adlan, Toto Janberg Jud, Felix Jud, Alkim Jud, kumparing Jekyll Jud, Ihado Aljan, Nene Law, Pump Boy sa may Shell sa Binalbagan, may gabigid. Empleyado security guard sa Biscom Binalbagan na binigid kay Miss Nora de Bebildo, kay Mr. Leve Frias, kapurok-urok ito. Sa kay Tuto Chong sa Apple Restaurant, sa kay Bambam sa Bimbim, sa kay Ching, manandara nga pag paurok-urok pamati, kay Maninay Tuto Chong, nga paurok-urok. No? Paring Roger Montalvo, kamusta na? Sa kay kumpare ko Stephen, kag kumare ko Angel Uy, ihado ko Ichi, kag kay Tuto Samuel Uy, do buwas na lang blessing sang bagong building ni Pare Stephen sa negosyo sa kwan bla sa mga spare parts sa mga salakyan ba. Dira na subong yan ang bagong opisina sa Alhis. Congratulations pre. Twister Simbrano may gabi igid. Twister Simbrano ga paurok-urok siya pamati. Nonoy Manggubat sa Robilio Taxi. Noy, musta ka da? Nonoy Manggubat sa Robilio Taxi kag kay Maninoy Maing kag kay Maninay Chari Salvacion. Uy, happy birthday. Advance gali kay Nanay Feli Batilier. Nanay Feli Batilier, advance happy birthday para buwas kadlaw sa Febrero 22. Ba 80 ng edad
ni Nanay Feli Batilier. Nay! Birthday ko da buwas sa birthday mo. Timing nga duty ko da sa barangay hall sa barangay Panoco yun. Happy birthday Nanay Feli Batilier kay Maluisa Hipana. May gabi dira kag kay Jane Loxin. Gapa urok-urok kin sila. Sige. Sa iluwata report ni Kuani Aksyon Arlo Ticar ikan sa 3rd District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Aksyon Arlo, may gabi pres kami. Action Eric, ang Victoria City Police Station pinagi sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Joseph Fajardo. Amo ang pinakaunang naglunsyar ng ginatawag nga kasimbayanan o kung ginatawag man ini nga kawani simbahan at pamayanan para sa mangin secure, accurate, free and fair election o kung safe may angot sa national kag local election sa sining palaboton nga May 9, 2022. Ang nasambit nga kahiwatan Action Eric ang nagsugod ini mga tak na alas 8 sing aga sa atong Sabado nga adlaw diin inigin patigayon dira sa atubang sang Victoria City Police Station pagkatapos sang isa ka ginatawag nga Ride for Peace nga gin-initiate sa Victoria City Police. Ang nasambit nga kahiwatan Action Eric ang ginpatigayon ini o kung ginpartisiparan ini sang COMELEC, TPCRB, 79th Infantry Battalion, Philippine Army, Philippine National Police Special Action Company, 605th Regional Mobile Force Battalion, 1st Mobile Company, Victoria City Police, kag madamo pa nga iban nga mga grupo nga nag-intra kaangay sang BFAT, NACFIL, Task Force Kasanag, Organized Support Group, kag ang ginatawag nga Our Lady of Victory Parish of Pastoral Council. Si Police Lieutenant Colonel Joseph Fajardo sa iya pahayag sa atubang sang mga partisipante nagsiling nga ang Victoria City Police Office ang magapabilin ini nga non-partisan kag magaserve nga alalangay sa mga pumuluyo ilabi na sa mga kandidato para ma-preserbar ang ginatawag nga integridad sang 2022 national kag local election. Report ikan sa siyudad San Victorias, this is Action Arlotica reporting. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Action Night Patrol. Ayo, salamat gid Aksyon Arlo Ticar. Live report gikan sa 3rd District. Magabalik ang inyo sining palatuntunan when we come back. Balik nga report ni Aksyon John Diaz. Pagkatapos lang sa ato reportante nga mga pahibalo. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet.
Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo mo pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po dito medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sulod. Ang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pag-saka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako galing si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Babalik diri sa ato sinipalagan sa ato sila final kag last stretch sa ato sila pagpangalagad. Balikan ta ato sila Patrol 2, balikan ta si Aksyon John Diaz. Sa iya masining final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action John, sa balik report, please come back. Action Eric nag-conduct sa isa ka bypass operation ang Philippine Drug Enforcement Agency Negros Occidental Provincial Field Unit Office diri sa area sang Purok Happy, Barangay 1A, Banwa sang Manapla in coordination man sang Manapla Municipal Police Station. Kung sa riin ila diri Action Eric nadakpan ining sa ka drug personality nga ginkilala kay Alan Pingson Ifin Fiel 49 anyos kag residente sang Barangay 1A sa may Banwa man sang Manapla. Na-recover diri sang mga otoridad batok kay Tingson ining ginabulubanta 12 ka gramos ang ginasuspetsuhan shabu nga nagabalor man Action Direct sang 81,600 ka pesos. Nakuha man diri sa paginakop sining ni Tingson ining buy bust money amoning 500 pesos Action Direct kaging gamit naman sa mga kapulisan o sa mga otoridad sa pagbakal sa illegal nga droga. Kaso karon nga paglapas sila hinga nagadumili sa pagbalik nga pagpupot sa illegal nga droga ang iba sa nga kaso batok diri kay Tingson nga nagapabilin preso dras may pideya
Negros Occidental Field Unit Action Erika. Samtang ang aton man nga mga kapulisan diri sa may syudad sang Bacolod ang nakadakop aksyon Erika sang pila ka mga wanted person, particularmente na ining Bacolod City Mobile Force Company diri man mismo sa may syudad sang Bacolod aksyon Erika bangod diri sa kaso o kon ining may kaangtanan aksyon Erika sa kaso nga illegal nga droga aksyon na Erika. So diri kay Bacolod City Mobile Force Battalion Head Police Lieutenant Colonel Ariel Pico ining subject no nila nga ginadakop aksyon Erika bangod ini sa kaso nga paghupot sang illegal nga droga lalakpan ini sa rather ang pagdakop sa diri siya aksyon Erika may kang tanan sa kaso nga paghupot sang illegal nga armas. Ini rather ang ginsungka ining armas niya sa area sa station number 5 kag tisubong ang armas ang ara na sa paginakop sang DSMFC aksyon na Erika. Report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz nga nagasaling sa tutarang mga kaaksyon sa mga bahin sa Pinas laboton ka sa balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Good night, ka. Kiss Me Goodbye, Kiss Me Goodnight, pagi sining ambahanon Action Night Patrol Program. Lunes edisyon makatakop ini tipuraryo, balik ini buwas Martes. Ato sa lima patrola unit reporters in action nga napalagad karon nga gabi, Action Roger Gutib, Nelson Pateño, Action Arlo Ticar, Action Jan Diaz, back to back sa ato nga piloto Action Papang Nixon Tahom. Ato ka piloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol. News Center Action Andy Pensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner with IT expert kay Sir El Ray Dotilios. Transmitter Control Tower, Barangay Talok, Ciudad Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico, Sangal Sama Station Manager Action Ona Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong lagat ang Korman Action at Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagasaling adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat antes pagtulog, magpangamuyo. Sa iyo pa pangamuyo, dala kami. Dala ako, dala ang bilog a kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Mga kaakso sa di ka magabayan sa Pinas, labuton ka sa mabalita kag serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Action Radio.